may mga bituin, parang ngiti ng ating pangarap. Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya, kahit gaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong, pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Pamasko di lang dahil sa pera, kundi para sa ating kasiyahan. Ang karuling mula noong una, sa Pasko pinaghandaan. Gusto ng Star FM at Bombo, palakasin nating kultura, kaya programa'y isinulong sa kapwa at pamayanan. Bombo Radyo, musika, nagpapatibay sa ating kultura, di mag-aalinlangang ipakita ang talento sa musika. Bombo Radyo, musika, naghahatid ng saya, tayo na't magsama-sama sa pamaskong musika. Bombo Radyo, musika, nagpapatibay sa ating kultura, di mag-aalinlangang ipakita ang talento sa musika. Bombo Radyo, musika, naghahatid ng saya, tayo na't magsama-sama sa Bombo Radyo, musika. Tayo na't magsama-sama sa Bombo Radyo, musika. Musika. Ikaw ay nais kong makita, ikaw ay nais makasama, sa'yo ang puso'y liligaya, sa'yo ang buhay ko'y sumasaya. At sa tuwing maaalala ang ating pagsasama, ang puso ko'y umaawit sa'yo, sinta. At sa bawat sandali na ika'y hinihintay, dalangin ko'y makapiling ka, aking mahal. At sa araw na ito, ang puso ko'y sumasamo, damdamin ko'y umibig na sa'yo. Ngayong ika'y aking naaalala, ang nais pag-ibig mo ay madama, wala nang hahanapin pang iba, ikaw lang sa puso ko'y nag-iisa. At sa tuwing maaalala ang ating pagsasama, ang puso ko'y umaawit sa'yo, sinta. At sa bawat sandali na ika'y hinihintay,
piling ka aking mahal. At sa araw na ito, ang puso ko'y sumasamo. Damdamin ko'y umibig na sa'yo. At sa araw na ito, ang puso ko'y sumasamo. Dalangin ko ako ay ibigin mo. Kay rami mang balakid sa iyong daraanan, sadya mang matinik ang kailangan mong lakaran. Ubod man ang bigat ang iyong pinapasan, huwag kang mag-alinlangan. Kayang-kaya mo yan. Huwag kang umatras, huwag kang huminto, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Kay hirap mang abutin ng nais mong marating, malalim man ang suliranin, kailangan mong tawirin. Pinapaiyak ka man ng iyong nararanasan, huwag kang mag-alinlangan. Kayang-kaya mo yan. Huwag kang umatras, huwag kang huminto, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Huwag kang umatras, huwag kang huminto, huwag kang sumuko. Alam mo naman sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Naghihintay sa'yo. Wow! Naghihintay sa'yo. Ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning, ang bituin at araw niya kailan pa
Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station Owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, so let you know what you. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know.
Raja Philippines. We are the PBS, the NBN, the PBS, Bombo Raja Philippines. Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Mayong aga, mga inigugma ko nga mga abyan kay Kristo sa sining una nga Webes sang bulan sang Oktubre. Aton karon kina sa ulog, ang kapiestahan ni San Bruno Pari. Ang akon mga bibig magasinggit sa kalipay kung ako mag-amba sa mga pagdayaw sa imo. Subong man nga nagakalipay ang akon kalag nga imo ginluwas. Mga muyo kita. O Diyos nga amon amay, imo gintawag si San Bruno nga mag-alagad sa imo bilang ermitanyo. Paagi sa iya mga pag-ampo, itugot nga matugyan namon sa imo ang amon kabuhi sa tunga sang walay kasiguruhan nga pagbinaylo-baylo sang kalibutan. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Ang santos nga ebanghelyo suno kay San Lucas kapitulo 11 versikulo 5 tubtob 13. Kag si Jesus nagsiling sa ila, abi ang isa sa inyo may abyan nga iya ginkadtuan sa tungang gabi. Kag ginsingganan, abyan, pahula maman ako sang 3 kabilog na tinapay. Kay may abyan ako nga nag-abot sa akon balay, halin sa pagpanglakaton kag wala ako sang ihatag sa iya. Ayhan ang yara sa sulod magasabat. Hindi na ako pagtublaga. Natrangkahan ang portahan. Kag nagahigda na ako kag ang akon mga kabataan. Hindi na ako magbangon sa paghatag sa imo sa bisan ano. Nagasiling ako sa inyo, kung hindi man siya magbangon sa paghatag sa bisan ano bangod sa ila pag inabyanay. Magabangon man siya gihapon sa paghatag sa iya sang tanan nga kinahanglanon niya, bangod sa iya pagpamilit. Gani nagasiling ako sa inyo, pangayo kamo kag kamo hatagan, pangita kamo kag kamo makakita, panukto kamo kag ang portahan pagabuksan para sa inyo, kag ang tagsa-tagsa nga nagapangayo magabaton. Ang nagapangita makakita, kag sa nagapanuktok sang portahan pagabuksan. Wala sa inyo nga mga amay ang magahatag sang manog sa iya anak, kung isda ang iya ginapangayo. Sino bala magahatag sing iwi-iwi, kung itlog ang iya ginapangayo. Gani kun kamo nga mga malain, kahibalo maghatag sang maayo nga mga butang sa inyo mga anak, ano paayhan ang amay sa langit? Igahatagin niya ang Espiritu Santo sa mga nagapangayo sa iya. Mga utod, ang aton nga ebanghelyo sa sining adlaw. Sugpon sang ebanghelyo nga aton nabatian kag ginpamalandungan kahapon. Kun aton balikan, ang ebanghelyo kahapon ginsulat ni San Lucas kapitulo 11, bersikulo 1 tubtob 4, nagdala sa aton sa isa ka madalom nga paghangop sang amaynon nga paghigugma sang aton Ginoo. Sa aton ebanghelyo kahapon, gintudloan ni Jesus ang iya mga tumuluo sa pagpangamuyo sa iya amay nga ilaman amay. Iya gintudlo sa ila ang pangamuyo sang amay namon. Kagdiri sa pagtudlo ni Jesus sang amay namon, iya ginintroduce o kun iya ginpakilala sa iya mga tumuluo ang paghigugma sang isa ka Dios nga nagatindog bilang isa ka amay para sa tanan. Kag ang Diyos nga iya amay man sang iya mga tumuluo,
kag sang mga anak sang Dios. Sa sining adlaw kita ginaimbitar pagyud sa pagpadalom sang pagkilala sa aton Dios bilang isa ka amay sa aton kabuhi. Ginapakilala ni Jesus sa ebanghelyo sa sining adlaw ang paghigugma sang isa ka amay nga wala sang iban nga handom sa iya anak kundi ang ihatag ang maayo nga mga butang. Sa iya pagpanudlo sa iya mga disipulo na hanungod sa pagigugma sang iya amay, iya gintagaan sang emphasis ang iya kaayo. Lamang nga gingaan niya sang kontrast ang paghigugma sang iya amay sa langit sa sahi sang pagigugma sang isa ka amay diri sa duta. Kung ang amay naton or mga biological fathers or sa mga amay mismo nga nagahandom nga wala sang iban nga handom kung di ang kaayuhan sang ila anak, hindi lang parihas kung di labaw sa tanan, ang amay naton sa langit nagahandom man sang kaayuhan sang iya mga anak. Nga handa siya maghatag sang tanan nga butang nga makapaayo sa iya anak. Kung kaisa ang aton nga image sa aton Dios Amay, nakabase man sa kung ano ang aton eksperyensya sa aton kaugalingon nga mga amay diri sa duta. May mga best o may mga cases nga hindi manami ang eksperyensya sa ila mga amay, amo nga kunkis-an na budlayan kita nga kilalanon ang aton Dios Amay, ang amay ni Jesus nga amay naton, kakilalahon pagid siya sang madalom sa aton kabuhi bilang maayo nga amay nga wala sang iban nga ginahandom kung di ang aton kaayuhan lamang. Sa movie nga The Shock nga gin-release sang 2017, isa ka pelikula nga makabulig man sa aton sa pag-contemplate kag sa pag-reflect sang pagigugma sang Dios bilang amay. Sa sini nga pelikula ginpakita nga na-encounter ni Mackenzie ang Holy Trinity, ang God the Father, God the Son, kag ang God the Holy Spirit. Kag may parte sa pelikula nga ini nga gintagaan siya sang isa ka opportunity nga magpungko sa isa ka trono kung sa diin nagplay siya sang role sang isa ka judge. Bangod sa iya kabuhi, ginhusgahan niya ang Dios. Bangod sang negative niya nga experiences sa iya kaugalingon nga amay. Kag recently, sa masakit nga experience niya sa pagkamatay sang iya anak, napuno sang kaakig ang iya nga tagipusoon, kag ang tanan nga mga malain nga tawo, ilabi na gid atong nagpatay sa iya nga bata, hindi niya mapatawad, kag hambal niya nagakaangay lamang nga makadto sa impyerno. Apang ginpakita sa iya, ang matudtuod nga tagipusoon sang Dios Amay, nga bisan ang mga tawo nga mga malaot kag malain may lugar sa tagipusoon niya. Ginpakita ini sang Ginoo sa iya paagi sa pagpili sa iya duha ka mga buhi pa nga mga anak kun sino sa ila ang iya husgahan nga makadto sa impyerno kag ang isa makadto sa langit. Diri nakita kag nangin klaro kay Mackenzie nga hindi niya kaya nga magpili sa isa sa iya duha ka anak nga makadto sa lugar nga hindi niya gusto makadtuan nila. Kaginhambal niya nga siya na lang ang kwaon sa lugar sang iya duha ka anak. Kay luyag niya nga ang duha niya ka anak magkadto sa langit kag hindi magpaimpyerno. Siya na lang ang kwaon. Diri mismo sa eksperyensya nga ini, sa concrete experience ni Mackenzie, nakita niya ang madalom kag tampad nga pagigugma sang Dios bilang amay. Diri narealisar niya nga bisan ano pa kalain ang iya mga anak, iya gihapon ginahandom kag ginatuyo ang ila kaayuhan, hindi ang ila kalaglagan tungod sila nakasala. Kag diri nakita niya ang tagipusoon sang Dios Amay. Ang ini nga pelikula mga utod kagabian isa lamang kahalimbawa sa aton man pagpadalom sang pagkilala naton sa aton Ginoo. Sa amay ni Jesus nga ginatudlo niya sa iya mga sumulunod nga iya amay kag ila man amay. Kag kita bilang mga binunyagan aton man amay.
Kun kaisa mabudlay magpasulod sa aton tagipusoon kag sa aton kabuhi sang amay nun nga pagpalangga sang Dios. Hapos lang sa aton maghambal, oo, amay naton ang Dios. Pero hasta lang ina sa hambal. Kag indi naton mabatsyagan sang himpit kag bugos nga siya amay gidman naton. Kun kaisa nagapangduha-duha kita sa pagpangayo sa iya sang kaayuhan nga para sa aton. O kun kaisa nagakadala kita, bangod wala ginhatag sa aton ang aton nga luyag. Nangamuyo kita kag nakigpakiluoy sa aton mga pag-ampo para sa aton mga pinalangga sa kabuhi o kung sa aton particular nga intentions, apang wala ini ginhatag sang aton Ginoo. Amo nga naguntat kita kag nadulaan sang pagtuo sa iya. Apang sa amo sini nga sitwasyon, diri man naton makilala ang aton mga kaugalingon sa aton paghangop, sa aton pag-insyende, sa aton pagkilala sa Dios Amay. Ayhan, ang aton nga pagkilala sa kaayuhan sang aton Dios Amay, limitado lamang sa kunano ang pagkilala naton sa iya. Kag worst, limitado lamang sa mga butang nga ginasabat niya sa aton pangamuyo. Mga utod kagabian, kabay nga ang aton santos nga ebanghelyo sa sining adlaw, kung sa diin si Jesus nagatudlo sa aton, nga ang aton amay sa langit. Wala sa iban nga kagustuhan para sa aton kung di ang aton kaayuhan. Manginbukas ang aton paminsaron, ang aton nga tagipusoon, kag ang aton bugos nga pagkataho sa pagbaton sa mga pagpanghikot sang Dios sa aton nga kabuhi. Bisan pa ang aton mga ginapangayo sa iya kung kaisa wala niya ginahatag. Kabay nga sa sini nga sitwasyon, sang aton pagtuo sa iya, hindi lamang magtapos diri, kundi padayon kita nga magpangayo sa iya, kay base ang aton ginapangayo, hindi para sa aton kaayuhan. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa inadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul, kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang sa halos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sining paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon
pagtuon sang aton lawas sang vitamin D. Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano ba lang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamo sang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya.
ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong, pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 28 minutos na nakaligad sa oras nga, alas 4 sa aga. May nga Pilipinas, may nga Western Visayas, Siyudad sa Bacolod Probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa atin nga palatuntunan, drigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Subong, Webes naman kita sa karon nga adlaw banwa, petsa 6 kita sa bulan sang Oktubre tuig 2022 kag sa gihapon ako ang inyo alagad Bombo and Sindol Sorilia. Updi naman ninyo kami no, tob-toble sa isang takna subong yang aga sa pagdulong sa inyo sa pinakamarigang panguna, mga mainit na balita local, national, kag international. Subong man, mga balita sa sports kag mga balita nagikan sa patagsing entertainment. Of course, mahingin kaupod naton sa pagdulong sa mga balita sa inyo subong aga ang atong mga Bombo Patrol reporters sa field. Subong man aton mga Bombo volunteers kag Bombo correspondents ano bala pila ka baragap panguna nga mga balita ang aton iyang tutukan sa subong iyang aga mga top stories of the day nga aton iyang tutukan subong hambal na ganin naton no pet sa 6 kita sa bulan sang Oktubre kag sa mga kabombo naton para sa aton iyang Bombo Radio Christmas Countdown. Sa aton iyang mga tagpalamatikag sa aton iyang mga kauturan, kadasig lang gyud iya sa aton iyang mga inadlaw no sa mga kauturan naton. Christmas in the air, you can feel it everywhere. 80 days to go here, 80 days more to go. Before Christmas! Grabe, 80 dias na lang yung mga kabiran kag Paskwa na. Amo na kadasig yung mga inadlawta, no? Sige, sa subong yang aga ng mga top stories of the day nga ito niyang tutukan. Subong, amal na galing natin, petsa 6 naman kita sa bulan sang Oktubre. Which means, subong kay October, 6 days man iya mga kabinan, no? Ika-anom naman ini kaadlaw sa pagpatigayon naton sa Mascara Festival. Kamusta? Anong mga development, no? Pila iya ka mga pangunang mga balita nga ato niya nga tutukan subong diri sa ato niya nga panatuntunan, no? Sa sining ika-anom nga adlaw nga Mascara Festival sa mga kabombo naton kay sa ika-anom ka adlaw iya mga kabinan, no? May mga sa gihapon, may mga pila iyak ka mga aktibidades kay ginapatigayon, lakip na diri tinag-saot-saot gid, no? Ang mga traffic enforcers, mga traffic enforcers ta ginapasidunggan man ni sila, ginahatagan man ni sila sa pagtamod. So kahapon to kanami igid sa mga pagsaot nila sa may
driho sa may Ramos Street, no? Or diri iya sa aton, no? Diri sa may Lacson Street bala sa may syudad iya sa Bacolod. Sige, kag subong man sa dugang pa nga mga balita lokal nga aton iya nga tutukan man diri sa aton iya nga palatuntunan kamustahon naton kay speaking sa traffic enforcer dito gali syudad sa Escalante humay ginpatay iyang traffic enforcer. Sige, kag subong man sa mga kabombo ta, mga balita pungsud nun so sa inflation. Hindi na gid magwanta sa pagtapos sang bulan sang Setyembre, no? Nagsaka sa 6.9%. Puwerte, no? 6.9% ang inflation driya sa aton sa may pungsod Pilipinas. So hibaloon naton karon, no, kag i-relate ni sa aton iyang mga nguna nga mga balaklon diri man sa aton iya sa may syudad sang Bacolod. Kag subong man sa dugang pa nga mga balita karon makapadulong kita iya anay sa luwas sang pungsod ining paglunsyar sang missile, no, sang North Korea sa Japan. Against Japan, hibalo naton ini. Mag-update kita. Kamusta na sila with our Bombo International Correspondent. Direkta iya sa may Japan, Sir Josel Palma. Sige. Kag sa mga kabombo naton, pila iya ka mga panguna pa nga mga balita. Ngaton iya nga tutukan mandri sa aton nga palatuntunan. Okay? Sige. So, subong iya nga aga. Kamusta ka mo dira sa mga kabombo? Taho ba? Nagapariser aga pa? Aga pa ni nagamalataho? Nagabulug tao? Kaya mga obligasyon kita temprano pa? Webes? Which means may klase, may trabaho, may opisina, mga utod naton nga mga remedyo general. In fact, gani, aga pa ni nagamalata na ni sila subong niya ho, no? Gapangapi na. Nagadiga muna, no? Mga kasabayan naton every morning or ba naton yung mga kauturan naga-monitor sa aton kaya nagadi sa mga merkado ho. Aga pa and speaking sa aton iyang merkado, magachikyari kita sa aton iyang mga merkado. Temprano pa driya sa may syudad sa Bacolod, kamusta? Kaya ang inflation hindi naging may magwanta, no? 6.9%. Ang mga nagapanguna ang mga balaklon sa nagasinaka gid. Especially pangadaan yang diri sa aton iya sa nagahilapit na ang bulan iya mga kabinansang Disyembre. So amo ni man ang mga nagapanguna iya nga mga balaklon, no? So ang inflation nato nag-accelerate gid sa September sa 6.9% from 6.3% sa Agosto, dibla. Ang Agosto sa mga kabombo ta kakwan gid ka puraot. Bo pag-abot sa Disyembre, mahal gyapon ang mga regapanguna iyang mga balaklon, no? So mahal gid. So sa report ini sa mga economists for Asia and the Philippines, no? Ang inflation naton grabe sa pagkadasig, no? Sa pagkataas. So kay nag 6.3 kita sa August, nagapanghakroy na ganing kadamaan, how much more pag idya ko mag 6.9%, no? So tanan mahal ang isda, mahal ang mga utanon. Nano na lang ning pagkahimtang ang aton sini. Ang inflation man because at the same time, kasaka pangadaan pagidya ang plete, no? Ang gasolina, although ang gatong subong, nagabuhin-buhin siya, tagsinintimos, pero hindi makatrespasser kay mahal sa gyapon. So, ano ang mahimo naton dre? So, amo na lang kinahambal naton, ang ining rason iya mga kabinan, no? Sa aton iya mga kauturan, kag sa aton iya mga kabombo, ining kamahal sang tanan. The government must do something about sining
inflation nga ini sa kamahal sang aton iya nga mga panghuna nga mga balaklon, no? That's why gani nga kung i-relate gyapon naton bla nga amo na lang pag-inugtas ang kalabanan sa trip sa aton iya nga presidente to Singapore. Ginambal ito ng insensitive man ni siya nga tinagtanaw-tanaw lang man to siya sang kaso because ang mga Filipinos kalabanan nag-react tungod ti sa sitwasyon naton nga dapat diri sa Pilipinas makahimo gid sang nagakaigo nga tika nga to diya nga gobyerno para nga maulo-umpawan man kita sining sahi iya sang sitwasyon naton subong. Plus pangadaan nga ang may mga bagyo or bago lang natapos si Bagyo Carding, no? Kag madamo pa sa mga bagyo man ang gina-expectar so maka-contribute ini tanan sa pihak nga linya direkta sa Libertad Public Market. Kadto naman kita sa Libertad Public Market subong iyang aga with Bombo Grace Lindobaton. Bombo Grace, good morning! Yes, Bomboan, good morning. Live kita subong diri naman sa Libertad Public Market siningadlaw sang Webes kagati syempre kadasig, no? Kadasig sa aton sininga tiyempo, Bomboan. Kapit na lang gid ang bulan sang Disyembre, bulan nga ginulat sang tanan, no? Kay sa bulan nga Disyembre, madamo sang mga grasya ko, no? Nga nag-alalabot, no? Pero kay sa pagpanilagta sa aton nga ekonomiya diri sa Puso Pilipinas, labi na gid diri sa Bacolod City, nagataas, no? Nagataas ang mga presyo sang balaklon, no? Kaya kung liboton, tagiguro ang bilog nga public market, no? Diri sa Libertad, Bambuan, base hindi ka makakita sang presyo nga manubo, no? Sa kada balaklon, hey, do halos tanan nagtaas, bisan sinintimos lang, no? Nagtaas, no? Aton gid nga panilagan ini kay sa bulan daan sang mga bare months, no, kadaman sa aton sang mga aktibidades ilabi na gid sa aton nga panimalay, sa aton mga obra, sa aton pag-eskwela sa mga kabataan tangga eskwela. So ang tawag nga inflation nagaapekto gid sa aton nga pagpanguhi sa adlaw-adlaw nga tanan. Kag kung ikaw hindi kaya sa nga tawag bala nga observant o kung tagabantay man sa sining nga mga paglakat, no, sang aton ekonomiya, labi na gid sa pagtaas ang presyo sa mga balaklon, mabuan makabal ka nga wala ka lang pakialam, pero kalabanan gid, especially man nagakadto diri sa Libertad Public Market aga pa may ara gid sang pakialam, no? Kita mo pili sila gani sang ilang mga balaklon, hindi sila makapadasig pa pili kay tungod yang ang ilang nga budget for that day is amo lang gid na. So dapat pilion nila ang barato kag ang maayo, Bomboan. Correct. Tsakto gid Bombo Grace, no? Subong ya mabatsyagan mo na gid yang kamahalon sang tanan. Amo ni gani nga so, di ba? Subong hambal ka nga so sa pagkamahal na gali ka ng inflation ta puwerte, which means ang aton iya nga mga regapanguna nga mga balaklon, no? Puwerte kamahal, Bombo Grace. Yes, amo gid Bomboan, hindi ka ni mapakaon sa nga tawag nga I love you lang, be. Dapat may action. Oo. Sakto gid. Oo. Subong nga daan kung ikaw yan, nagapalangga Bomboan, dapat aksyonan mo gid. Sample lang abi sa imo nga pamilya, no? Eh, siyempre, hindi mo na mapakaon ang imo nga asawa kag bata sa I love you, kinanglan mo gid ya magatudo obra, no? Kay parang mag-meet man siya sa pag complicate mo bala sa aton sining ekonomiya. Kinanglan mo siya nga lagson, okay, kung di ka maglagas, dra ka lang sa imong balay, no? Mag-sweet ka lang or I mean, magpakita ka lang na isang imong kaswitan sa imong pinalangga, hindi ka mo yung mabuhi, no? So, importante gid sa ang tawag nga pagbaka-baka subong adlaw, Bomboan, subong nga panahon. Mara na si ma'am nga na radyo. Pandan na Bombo radyo. Oo. Ari man monitor siya. So, Bomboan, kadtoan tabalaton kila ka mga utod, no, dire sa Libertad
public market, ari ko na yan sa lapit, sa entrance bala. Tapos magsulod ka, ara na to ang mga isda, mga karne, kag ang iwan pa nga mga baligya diri sa Libertad. Ma'am, good morning. Good morning, ma'am. Oo. Ari si ma'am mo, palapitan ta si Ma'am Bomboan kay medyo layo siya, oh. Oo. Ari, busy sila nga duwa. Mama, kamusta ta disang presyo? Ma'am, damo si baligya, may mga panakot ni Bomboan, may ara sang mga powder ni balaw, mga coloring bala, mga patis, mga ano ni gani nabutang sa adobo, oh. Ang dahon na gani. Nalipat ko. Ari bala, oh. Yan. Kita mo na Bomboan? Medyo, dahon bala? Hindi pa. Hindi pa? Oo. Oo, ang dahon bala nga ginabutang sa adobo. Yung brown na bala. Ano gani, ma? Ano gani, mama? Ricardo. Tita mo damo, di Ricardo nga baligya si mamo. May tanglad pa. Ma'am, kamusta ang imo diri nga pwesto? Okay man lang ang kita, de? Lang man. Okay lang. Okay lang man lang. Pangalan ta na? Bebe, Wilmare. Bebe? Ano Oo, radyo ma'am. ni Mamba? Patsunta ta na, radyo ta. Okay, ko. Ha? Oo, patsunta ta na kay Ariman di si Bumbo, Bumbo ka daan si Ma'am Bumboan. Oo, kay ay gaman hinayon na nga. Kung hindi niya pagpatsupa, hinayon na nga. Para hindi mag-feedback. Oo, okay na. Ano pangalan taliwat, ma'am? Wilmar, Bibi. Wilmare? Oo. Bibi. Okay, si Ma'am Wilmare, Bibi. Yung Bumboan, nakaplaster sa mayo yung mga baligya, no? Halin sa panakot, padulong sa mga bababaw ni ho, mga seasonings, no? Kag, patis langgaw, mantika. No, kompleto na, magluto ka, diri ka na lang kadto. Tapos ka baka sang mga manok, di baboy mo da, or kung isda, di ka na lang padulong dahil kay Ma'am Wilmare. Ma'am, kamusta ang presyohan ay sa aton mga panakot, ma'am? Ilang malagsaka lang jutay. Saka agad. Sakto kagid Bumboan. Tuition ginatawagan na. Halimbawa, abi, sa ahos, ma'am, tagpila subong? 120. Ang putos? Tagpulo ang putos na mo baligya. 20 pesos, ano na yan? 120 ang kilo. 120 ang kilo. Dason, may-ari di si Ma'am Wilmare Bumboan sang pinutos. Oo. Nga, tag 10 pesos. Nagmahal ang ahos, no? Nagmahal. Tagpilaligad, ma'am, ang kilo? 80 ang ahos. 80? 80. Ay, 80. Makon mo, 40 grabe. pesos. Makon mo. Grabe. Oo, kay last time dumduman ko, sang nagkuha ka muli presyo, dira, tag 80 tuod. Oo. Grabe, pagmahal ba? Saan na lang ni ma'am nag 120 pesos, ma'am? Sa nagligad na buwan. Sakto na. September. Grabe ba? Hindi ka na lang mag-aos, no? Baka ka na lang tagpulo ka peso ang isa kapotos, Bumboan. Hindi ka na lang danay magpagusto sa ahos. Duha na lang ani kaliso, guro butang mo sa pinamalhan mo. Oo, mayroon ka daan mga tao pagid. Ang gusto nila, Bumboan, ang mga ahos na balang ginaprito, nga mga gadmay. Oo. Gusto na nila. Na bulong na sa high blood. Oo, bulong sa high blood. Yung magkaon ka man ang ipangita o pagid ahos. Oh. Namit. Pila din ang ahos. Namit, ma'am, no? Mag-isa ka. Manami, may damo ahos. Tiyo tayo mo lang, anay. Grabe. 40 just pesos anay. ang mahal. Ano pa ginang iban? Bombay. Are, Bombay. Ang pula nga Bombay, ma'am. Tagpila ang kilo, subo. 200. Ay, grabe. Mangita na tayo Bombay, sini. Pila na nagliga ng Bombay? 140. Tagpila ni, ma'am. Ligad. 120? Oo, 120. Grabe, man pagsaka. Ma'am, ba nga, mama, din ka gakuha na yun, mga amo ni. Kila lang magsaka, no? Nga ako nung nagsaka, how? Amo Iwat ang mamugid na yung bulan. Amo nga bulan. Ambot na lang iti. Dugay man November pa, December dayo. Kaya pa. Ari, ang kamatis li kay Bumboan, barato ni katama kay dapat may 20. Subong pila kamatis.
Ang kamatis ta ma'am, tagpilang kilo. 60. 60. Mayong kamatis garato. Saan ligad pula? 40. 40 pero may nagmahal siya. lang na gani Bombo Grace ang nagligad pag itong gadagsa gadulunot ng blanco Oo. mates. Oo, kay depende sa kada moon man Oo, bombo sa ano, supply. susubong. Nagmahal man siya. 20 Oo, pesos ang nagmahal. saka. Kamatis, ahos, bombay, amo gining pa? tatlo bomboan nga Amo gid dapat. na sila, ara gid na sila ya Bombo Grace. Oo. Oo. Present nga na sa imo nga kusina, no? Kaya ang iban bomboan daan nga. Nagabakal gina sang tingob. No, kay kung sa Tiangge ka, Mahal, baw mahal. ang bombay mo nga amo ni kadako ho. Ang medyo hindi masadako-dako, hindi masyado gamay-gamay, saktuhan lang. Baw, lapit pulo ka piso Oo, ang presyo. Sakto na. Kaya ti maginan siya pag yun ang mga nagatsyangge mo. Oo. Ti mamumpra man sila. Ti ano pag yun, ang paitan da, mga bell pepper da, Bombo Grace. Ang paitan, taya ma'am, tagpila na ang putos. Pulo. Ang kilo pila. Tinta lang. Baratos mong Ano barato sa bang paitan? Po ka namin ba? Doon ni pait, no? Sila lang Naliga, nagbrato. tagpila. 40. 40, sa buong tingin. Ano ba? Magali. Oo, pero Nagmahal gyapon, ako lang pero, nagaling mabuan. Wala ka labot, Shin. Oo. Tapos ano pa, bell pepper tagpila. May bell pepper ka di, ma'am? Waay, si ma'am bell pepper. Pero bell pepper, nagmahal sa imo, be. Oo. Ano ma? Saka, man. 60 ang kilo. 60 ang kilo? 160 ang kilo. Bumuan. Tagpila ligad? 120 pesos. 120 pesos ligad. Ang Malakal gid dyan, no? Tanan gid dyan, Bombo Grace, nagmahal actually. Oo, Nano na lang ni pagkaimtang. Nano pagida, ang mga balaklon, ang asin, daya, kamusta ang asin? Daw, aring asin, no? Damo, sang Kompleto, asin di nga mami. pinutos, Oo. babuan. Tagpila ma'am ang asin. Areo. 20 ni siya. Isa ni ka kilo? Ah, isa ka kilo. 20 pesos. Nagligad yan, ma'am. 15. O, 5 ka Mahal piso, gid siya, saka. no? Maski sa mga asin, may pagsaka, gyapon. Oo. Ano pa? Ang mantika, tagpila mantika. Ang mantika lang, guro ng barato. Ma'am, nagpila mantika ta, ma'am? 28 na lang. Ah, 28 na lang. Naliga, 30. Ano barato? siya? Ngaman, Nga ako na nagbarato, ma'am, how? Balo. Kaya nga, sa ginakwaan nila. nagdamo mo stock. Kasi damo, stocks, babuan. Kay Oo. ligad pa ng gabarato, mantika. Ang kang labanan, ng reklamo sa aton niya, ang kalamay. Oo. Ang white onions, dili tagpila. Mayara siya. Wala, si ma'am white onions. Wala ka gid gabaligya white onions, ma'am. Waay siya, gabaligya, mambuan. Mahal. Aliga to pag-check ta. Mga reject na to gani. 10 pesos ang kilo. Ang iba niya, nagpalapaw sa 10. Oh, so, wala din si ma'am niya sang white onions. Oo, kay ma'am, kompleto. Gid maadobo ka, manano ka. Ano pa gid ang Oo. nagmahal dira kay ma'am? Ano pag hindi mamang nagmahal, ma'am? Natanan? Bombay lang man ko nung grabing pagmahal, bomboan. May mga cabbage man din si mamo. Mayari man din sa sayote, sayo ako, sayote. Atata. Nagpila ang cabbage? Nagpila ang cabbage, ma'am? Kasinta? Sa liga niya? 40. Oh, mahal man, mamoan. Oo. Carrots. Kamusta ang carrots? Carrots yan, ma'am. Naligan. 80 nagligad. Subong 130. So, bamaan. 80 tapos nag 130. 50 pesos. Ang Ayan, cabbage, tag 60? Ang cabbage, bamaan. Oo, tagpilang Tag cabbage. 60 ang cabbage. Tagligad, ya tag 40 40 pesos lang. ang kilo. Ay, grabe man ang aton yung pagkahimtang. So, itsakto gid na. Grabe. Amo ng report subong Bombo Grace, no? Sang pagsaka sang inflation nila sang September, no? Again, report subong first week of October. So, mas mahal pagidya kumpara sang Agosto nga mga presyohanay. Yes, bamaan. Kay siguro ang tawag wala nga ano man mga factors no nga nagapekto sa aton suning mga presyo. Isa na dira ang calamity. May damo man sang kalamidad nga nag-agi gakapektuhan ang production no sa aton suning mga pananom kag
ang iba nga daan nga under pa sa state of calamity, iba nga Oo. lugar diri sa Pilipinas nga ginakwaan taman sa mga production ta, no, sa mga pananom ta, just like abi sa Luzon may mga pananuman to nga gina kuhaan naton, no, as source man naton. So dira man siguro nagahalin man, no, ining rason nga akong gamahal, no, nga agamahal ining mga balaklon ta. Pero kamusta yung balagyanay ni ma'am? Damo man siya benta, Bombo Grace Subong, naminta. Oo, ang income nila. Ma'am, kamusta ang benta ta subong, ma'am? Okay man. Okay, pagpunta ko pa lang. Ha? Pagulang ko nagbukas. Oo, pero sa nangligad nga mga ladlaw, okay man imo nga nga mga benta, makapuli ka man sa inyo mo, yung imo balay dako. Makabakal man bugas ah. Importante daan sa aton niya pambuan. Ya, makabakal ang tabugas, okay na. No, bala na sang sudanon mo, no? Kay mapangitaan na sang ideya, pwede ka lang nakakilaw sang Bombay kag kamatis kaso mahal pa. Bombo Grace, pila na katuig si ma'am sa sa Libertad, Obligya? Pila ka na di ma'am katuig, Obligya ma'am? Dugay na? Kaya subong bumbuan, makita mo si ma'am, hindi pa gaya tama, kagulang, no? Energetic pa. Pero dugay na siya gabaligya. Dire, sa mga anong edad mo to, ma'am? Lang to. 1982. 1982? Buwa, lawig na gali bumbuan. Pila mga 40 anyos. Ano ni? 40 anyos na. Yes, subong. Mainay. Do damo man ni ma'am, no? Damo man manugbakal ni ma'am Bombo Grace. Mayugit. Yes. Kay sa lamputan bumbuan ang pwesto ni ma'am. Ti damo sa mga mga suki man kagabakal man sa iya. No, ang mulang gani ma'am, wala kaya sang bugas nga baligya. Ti ma'am, pila man ang mga kabataan ta? 3. Katapos sa tanan. Tapos ka na plano ko lang nga palang asawa. Ti siyempre man guro sa kamahal sa balakalot. Hingagap. Hindi man pero okay man nga may mga pangabuhi na sila, ma'am. Oo, okay man. Sige ako mamana ako, dason lang do sa subong nga panyimpo Bombo Grace, do madelay man ang pagpamana or pagpangasawa, no? Gani, pero bumbuan, hindi ko mabase sa kamahal sang sang mga balaklon. presyo sa mga balaklon. Ano Mabase dapat ko ang ya. basihan? Mabase ko ya bumbuan sa akon nga ginabatsyag. No, kahit siyempre God will provide man na iya kung gusto mamana, no, kung pamanahon mo disido sa nga pakaslan ka, kag mabuhi ka. Sige pakasal ta. Mabuhay ang mga teachers, Bombo Grace. Yes, mabuhay ang mga teachers. Oo, Teachers Day galing yes, kahapon. Happy Teachers Day. Especially sa kilala ko da. May special nga teacher nga tamyamon, wala man? May mga special bumbuan, pero may extra special siguro. Di bala. Anyway, Bombo Grace, kamusta ang antes ka mag-extra? Okay man, why man nagaulan subong? Bumbuan, namigid ang aton sila nga tiyempo subong kay ang kabugnaw, no? Okay lang man, matain naton. Kag sa mga labyan kagina, malagid ang aton nga mga dalanon, no? Unlike sa naligad nga mga nadlaw nga grabing pagbaha dito sa area sang reclamation, malabambuan, no? Kasi iban pa nga bahin sang aton sining areas diri sa syudad sa Bacolod, pero subong okay naman kag kaloyan nang matapos ining October nga patagayan kita sa pagselebrar sa Mascara Festival nga kabay pa ang mga activities bala hindi man ma-cancel, no, kay ligan nga adlaw na-cancel to tungod sa baha. So subong okay kita aton sining status diri sa syudad sa Bacolod, Bambuan. Okay, sige. Bombo Grace, salamat gid. Yes, Bambuan, live kita diri sa Libertad Public Market. Ini si Bombo Grace din Labaton nag-report pa sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod basta radyo. Bombo! Salamat sa kay Bombo Grace din Lubaton. Kita mo, grabe gidya ka. Nagmahal gidya tuod. Pagid. No, last time mahal na nga dan sa Agosto kay from July, from June.
Tapos pagka-August, mahal ang mga nagapangunat ang mga balaklon pagka subong pagid. Bago lang natapos ang September, October, mahal pagid. No? Imagine, halin sa Bombay, paitan nang gidjang nagmahal to ho. Okay na nabomboan ang paitan diri sa amo niya sa New Zealand, ang kilo 6,000. Grabe man sir, tahid ba? Mahal why dayat pananom sa paitan sa New Zealand. Good morning bomboan ang kamahal sa mga utan. Puloy na natin sa umaa kag magtanom pata utanon. Tsakto gid Sir Eric, no? Isa baka mapulit. Amo na ka importante. That's why kung may mga duta kita ya nga mga mga space sa dablas panimalay ta, mas maayo gid siguro magtanom gid tayo sa maski paano may mga balunggay kita dra may mga kapaya say kung baklon mo pa na yan sa merkado baw sa pagka mahal pagid iya no. So amo na subong, that's why nga puwerte gid iya kataas ang inflation sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo. Sige, pagbalik sa aton iya nga pagpangalagad dugang pagid nga tupiko nga aton diskusyon na pa Japan tanay kay ini man yang North Korea duway man niya nagapahimuyong no? May mga launching sila yasang ilang missile. Tinano na rin ko mag-react naman ni karon ng Japan. No? Diskusyonan tabala sa aton lang nga pag panumbalik. Dahil lang gida, stand by! FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga naka-goal sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok
guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napabatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk Okay, sige. Balik na sa aton nga pala tuntunan. Drigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. No. Subong iya nga aga. Yari na, upod na naton sa pihak nga linya ang aton nga Bombo International Correspondent, direkta iya mga kabinan sa Japan. Kaining North Korea, blabaw isa utro mani. Oy mani nagapahimuyong ho. No? Nag-launch man siya sang iyang ballistic missile sa Japan. Ti amo naman ni karon ho. Sugura naman ni duga init naman ni ang ano ni gani, nag-init naman yung sitwasyon ta sa karon. No? So hibaloon ta bala, no? Kay man since 2017 pa ang first missile nga na-launch sang North Korea sa Japan 2017. Debla, nag-issue gani ang pag-alerto sa mga citizens dito. Chekero naton sa piyak nga linya ang aton nga mga Bombo International Correspondent direkta sa Japan, Sir Josel Palma. Sir, maayong aga. Upod mo diri si Bombo Ann sa Bombo Radyo Bacolod. Maayong aga Bomboan kag sa tanan niya tagpalamati sang bombo dira sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. 14 degrees Celsius ang aton temperatura sa oras nga 5 ka minutos makalipas sa tak ng alas 6 sa aga diri Bomboan. Oo. Maayong aga. Yes, sir. No? Yara ka subong sa train station, sir? Yes, bago lang kita ka-exit sa Kawasaki Station na Bumbuan. So, on the way sa work. Sige. So, salamat for your time as always, sir. No? Pero kamusta ka mo dira, sir? Matapos ining pag-launch sang ballistic missile sang North Korea sa Japan. So far, subong medyo maayo-ayo naman kita Bumbuan kay ang North Korea sang Martes sang aga ang nag-launch sang intermediate range ballistic missile over sa Japan sa unang tiniun since 2017 or 5 years after ini Bumbuan suno sa pahayag sang aton nga government. Ang dramatic escalation o kon ang kaseryoso sini nga hitabo ang nagtulod sa Tokyo para mag-issue sang tumalagsahon nga pag-alerto sa mga residente nga magpabilin sa sulod sang mga puloy-an upon sa building Bumbuan. Ini suno sa kay Defense Minister
Yasukazu Hamada, siya nagpahayag nga ang armas ang ginpatihan niya ini isa ka wasyong 12 IRBM ang naglupad bumbuan 4,600 kilometers ang kag ini ang pinaka longest distance nga na traveled sang North Korean missile. Ini nakita nga nagalupad mga 1 minuto bumbuan sa ibabaw sang Aomori Prefecture bago maglanding sa Pacific Ocean, mga 3,200 kilometer outside the exclusive economic zone sang Japan bumbuan. So ini nga lihok sang North Korea ang include ini ang madasig nga lihok kag ini seryoso bumbuan paglunsyar sang missile sa ang nagaguba kag ginakakulbaan nga ini isa kadako nga pamahog sa kalinungan kag katawhayan sang tungsod kay ini isa ka seryoso nga panghangkat sa bilog nga international community bumbuan. So hindi lang sa international community pati na sa pungsod Japan suno kay Defense Minister Hamada. So ang Pyongyang ang nagahiwat sang ila missile testing umpisa sang September 25 nga kag nakalunsyar na sila sang 5 ka beses kag nakapalupok sang 8 na ka beses sang ila missile bumbuan. So ang paglunsyar over sa Japan isa kadako nga problema sa kahilwayan o konsiguridad sang hindi lang sang mga pumuluyo kundi pati man sang aircraft kag mga barko bumbuan. So ini nga lihok hindi matolerar ni sang Japan gani sila ang naghimo sang protesta batok sa North Korea paagi sa ila embahada nga nakabase sa Beijing dugang pa ni Hamada. So samtang ginpakamalaot naman iya ni Prime Minister Fumio Kishida ang ginhimo sang Pyongyang kag iya ini nga ginatawag nga tama ka opensibo o kun tama ini ka opensibo sa sense of right o condecency. So angot diri iya ginmanduan ang government officials nga magtipon kag mag-analisar sa mga informasyon bahin sa paglunsyar samtang ini siya ang nagpakigangot man bumbuan sa allied countries especially sa United Nations kag ini siya bumbuan nakipag-istorya kay Prime Minister Joe Biden sang Amerika nga naglabot ini sa 25 minutes kag sila nag-agree nga duha bumbuan nga ila ini nga step up ang deterrence kag response capabilities sang Japan kag US paangot diri sa paglalunsyar sang missile testing sang North Korea bumbuan. So bangod sini nga hitabo ang Japan sa G-alert warning ang gin-activate. So but silingon nga ang Japan ang nagamit naman sinisang ilang G-alert system warning na kung sa diin ini nga una man ilagin na gamit sa 2017 pa, 5 years before. So ining G-alert warning system bumbuan, amo ini siya ang rapid communication halin sa national government pakadto iya sa local authorities in times nga may mga ara nga threat not only sang missile launch kundi pati man sa mga military threat kung may ara kita nga mga ginapaabot niya mga disasters, for example typhoon, earthquake, tsunamis, ining G-alert system amo ining ginagamit agod niya mag-alerto sa mga pumuluyo nga magkubre o kung magpabilin sa safety nga lugar bumbuan. Yes, sir. So sir, anong mensahe sini? I mean, paano gina-interpret ni sa karon sang Japan kag anong pinaka-latest nga advisory sini sa inyo dira nga mga pumuluyo sang Japan sining paglunsyar sang missile
At syempre doon nakibot man niya ang tanan sang ginhimo ni sang North Korea. Ang reaction diri sang Japan bumbuan is ginapatihan nila bumbuan nga ini nga paglunsyar sang North Korea na naman sang ilang missile ini bilang reaksyon nila bumbuan sa ginapadaya sa padayon nga ano ni gani nga military drill subong sang South Korea kag sang United States bumbuan nga kun sa diin nangin observer nagpartisipar diri ang Japan bumbuan. Kay ba mo ang relationship sang North Korea kag Japan bumbuan is masiling naton nga tama man ka ano sila kay damo ining damo inyong clandestine ang mga ang mga North Korean o kung magsiling kita nga clandestine madamo sang mga sekreto nga hilikoton sila nga ginapatigayon especially sang mga pagpang-abdak siyang mga drug trafficking kag iban pa bumbuan aside from sa ilang padayon niya paglunsyar sang ilang mga missile bumbuan. So now sir, ano ang advisory pinakalate sa subong? May mga possibility nga masundan niya siya or anong advisory sa mga pumuluyo dira from sa inyong gobyerno? So far sa subong ang aton niya government amoy na nga ila subong pa ginagather ang mga padayon ng informasyon kay bangod man nga ang Hokkaido kag ang Aomori Prefecture ang ginpaidalom dira sa J-alert warning kay ba mo bumbuan dira permi nagaagi ning missile maayo lang gani kay naglapaw ini siya sa Pacific Ocean kaya amin na nga ginawarningan ang mga pumuluyo nga mag-aligmat nga just in case nga may mga cases nga mag-amo siniliwat maglunsyar liwat ang North Korea dapat magpabilin sila mag-take cover sila sa mga safety nga lugar magpabilin sa mga sulod kag ini bumbuan ang naghalit sang mga delayed sang aton nga mga aircraft kahapon say for example ang All Nippon Airways pati ang aton nga Japan Airlines ang nga nagabiyahe sa Hokkaido kag Aomori ang na-delayed ang ilang biyahe kay bangod man ang mga personnel sa tarmac ang nag-take cover bilang pagsunod sang J-warning alert nga ginpagwa sang aton nga government bumbuan. So amoy na nga suno naman sa aton nga self-defense course umpisa sang paglupad sang missile ila ini nga na monitor hasta nga magtupa ini sa Pacific Ocean kag wala sila nag-attempt kuno bumbuan sa pag-shoot down sining missile kay because man ila na antisipar nga hindi man ini siya makahalit kag makahatag sang destruction sa teritoryo sang Japan bumbuan. So kabay pa pangamuyuan ta ina no Sir Josel nga hindi na ni masundan kag syempre ang mga launching na sa mga missile ina mayo lang kun hindi amo na hambal mo bala hindi makahatag bala sang distraction dira kay ti kung magsigi-sige na hindi ta bala gusto yang mag-fuel bala mag-init na naman ang sitwasyon kay dito gani iya sa may Russia kag Ukraine sige pagyapon no tapos dumadugang naman ng North Korea. Anyway, Sir Josel, thank you so much for your time. Lastly, kamusta? Do ka okay man no mga pumuluyo? Dira do ka pinakadto pa kari naman sa mga stations, sa mga train stations. Kaya do ka okay man sa inyong sitwasyon, sir? Subong okay naman kita dire bumbuan kag for in fact starting karon nga October 11 pagakuhaon na sang aton nga government ang paghugot sang aton nga mga border kag ini pagakuhaon naman ang aton nga capacity maximum capacity no nga sa subong mayara kita 50,000 lang ginaalaw nga makasulod sa aton nga mga airports pero starting October 11 ini pagakuhaon na bumbuan agud man mapasanyog ang aton nga turismo diri bumbuan. Okay. Direkta gikan diri sa Japan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, International Samurai Correspondent Josel Palma, Basta Radio,
Bombo. Sige, salamat gid sa aton nga Bombo International Correspondent. Direkta iya sa Japan, Sir Josel Palma. Gin kamusta? Tasla kay huwag man niya nagapahimuyong ang North Korea. No? Ara ay mga missile launching. Di syempre nagkala-disturbo man tong pila iya sa mga pumuluyo sa Japan na tingala na lang sila. Especially hambal to ni Sir Josel, ang mga pumuluyo dira sa may Hokkaido Island kag sa Aomori City nga nagkalatublag sila nagkibot sila na bugtawan nila ang mga sirena, mga sirens kag mga text alerts nga North Korea appears to have launched a missile. May text na dayon sa ilaya. So please evacuate into buildings or underground. Tiyamakon mo. Magkalatublag ka imo sina, no? So syempre gakangawa man. So hindi tanablaya gusto nga amo ni, no? Tiga pang iritar naman ng North Korea. So dapat hindi na ni masulit pa kag ang aton diri ginapangamuyuan nga baka hindi lang niya magabot las punto nga mag-ilinaway mga kapungsuran, no? Dira mo gid makit-an kung sino blang aggressor inablang siya yang duga pang garit-garit, siya yung nagapanguna na pareho man na sa Russia kag sa Ukraine. Dibla? Kuha giniunahan niya sang Russia yang ati kadamo sa mga pagpati niya sang Russia yang feeling nila amo ni hindi dapat magalin sa ilaya ang Ukraine, no? Tinakig sila kaya doon nag-aalay ang Ukraine sa US, no? So amo na bla kontrolon mo ti ilayin man yang country ng Ukraine. That is why nga sa subong yat ito ka ilinaway gid, no? Kainit pagijagyapon sang sitwasyon. Tamo natin madugang naman ng North Korea. Nani naka-afford ya maghambal nga ng blang panumdumon mo pa may mga World War 3, no? Saka mahal bago lang kita nag-check saka mahal sa mga balaklon subong, no? Tapos sa mga launching pa sang missile mo man ang gina-iskuher ya sang North Korea. Pado ka hindi gid manami, na? Sige. Balik kita diri sa local. Baw kahapon, karami man, kinagsinaot-saot ang mga traffic enforcers ta. Kabalo ka, sa tiyon sa Mascara Festival, naguntat na ni for 2 years, pero sa mga previous, may mga ginatawag kita lang ang mga dancing traffic enforcers. Kita nyo na sa dalan, bisa maski wala contest, bala sa mga ordinary days, may makitaan ka mga traffic enforcers nga nagasaot-saot. Mayari na driya sa aton sa siyudad sa Bacolod, may sino pang mayor, kay regular employee na siya ning traffic enforcer, siya giding una ning nagasaot-saot blas dalan. Dito ginalingaw niyang lawas niya, saot-saot, tsaka dito ginalingaw niya blang kaugalingon niya, munang hambal niya kay sa kainiton man, in fairness man sa aton yung mga traffic enforcers. So, subong, no, or kahapon nga adlaw, ni sila, may contest. Ito ka namin man, nanalingaw man ang mga traffic enforcers, no. Samtang, sige lang niya Why man sila sang hassle nga natuga kay saot-saot sila daga traffic, no? So kasadya man, no? Ti isa ni sa mga activity man subong iya nga Mascara Festival. Balikan naton ang patrol, no? Si Bombo Gracelyn Lubaton, no? So kadamo man ni sa mga nag-participate yang mga traffic enforcers kasagad sa ila, no? Gasaot-saot sila. Ti imakon mo ang mga traffic enforcers ni ulan init man ni sila, no? Sa dalanon ti maski perting tagiti sang init aran sila gabulad sa dalan. So that's why nga ang iban, no, amo na lang ning ginahimo ginalingaw ang lawas ti sige dereher mo dira sang trapiko, sige ka sang saot-saot, no? Pero dapat mas hindi ta masobrahan nga do kalingaw kita sang saot, ha? Do kadami ban. So kamo ni kahapon, no, ginapasuguran nilang ilang activity around 3 to 4 p.m. So balikan naton Bombo Maika, si Bombo Gracelyn Lubaton sa dugang nga detalye ni kay ning mga traffic enforcers diri sa aton sa may syudad sa Bacolod, ga sinaot-saot ni. Pero tuya sa may Escalante na naman tuya nga paghimtang may ginpatay man to nga traffic enforcer, no. Kabalo ka kisaan traffic enforcers amo ning ilang nga trabaho, pero kisa sa kainiton man blas dalan may ara yang mga nagamaniho driver, no, nga may ara iban masuya,
So, checkeron naton. Amo man ka risky man ang ilang nga trabaho ha, kung ikaw traffic enforcer. Sa pihak nga linya, sa dugang nga report, Bombo Grace Lindobaton. Bombo Grace, please go ahead. Mamuan. Yes. So, mga babaan kagapo, no? Ang adlaw sa atong mga traffic enforcers sa sugod na. Ang ila sining activity, amo na ang pagpasundayag man kagapon nga adlaw sa Dalan Ramos, no? Nagsugod na sila sa ila sining elimination round. So, ang aton sining mga utod, no, kagapon nag-stop man ang ila sa nga kalibutan. Siyempre, kung may wala sang mga lalatawon sa dalanan, especially ni ang pagpakita sang kina-advance sa mga traffic enforcers while nagkamatigayon sang pag-maneuver, no, sa trapiko kag tigasaot, grabe gid ang mga steppings ang nila kagapon nga dalawapuan. Kagapon araman ang ila sa nga head si Bruce Major Junjun Liba. So ang iban pagid, no, nga mga membro, no, sa aton sining pitaw kag ang aton man nga mga judges, so, elimination round. So sa dason nga adlaw akong buwas bumuan magapatigayon pagid sang pagsaot, no, sa pagpakita man sa gahapon sang Dira gyapon sa Ramos, sa dira gyapon sa Lacson Street gyapon sila Bombo Grace. So bomboan ang ila sining ikaduha nga venue sa Biyernes, no, ang sa ano ni siya sa Rizal Lacson Street ko, no? Oh, dito naman sa Rizal. Oo. Diring elimination nila sa diri sa Lacson, diri sa Ramos. Oo, dira ang elimination round. Dito ko mga sagad do sa ila magsalaot, to ka mga kampiyon man yung magkiyaya yung mga traffic enforcers. Yes, hindi lang kay daw babuan. Kampiyon no? gid. Ano gid ya? Kampiyon gid, no? Wala pa tapos ang competition. Every competitor upon every membro or contender bala, no, nagara ka pa sa ako babuan may ara gid sang nga tawag nga style, no, sang ila sini nga mga kamot kung patigayon sila sa traffic ta kung saot-saot sa dala, no. May duwali ko no ka mga babayi nga naka-intra. Kag siyempre sa mga babae na yababuan, hindi na maberde. Ang aton sa mga kagapon, mga salakyan ta, kasunod man san nga sa ako ang dalan mo man lantaw sa gihapon lingaw man mayara taguro gapon nga adlaw naglabay may problema pa so nakapakadlaw pa sa iya siguro amugid no tido ka nami man sa ila to kahapon aga do ka kwan sila do ka inspired sila nga magsaot-saot ati nami man mga mo ni mga bagay luwas ni sa makalingaw-lingaw man sa aton nga mga traffic enforcers karami nga ginapasidunggan sila Bombo Grace. Parang naman lang ma-motivate man sila kahit kung traffic enforcer ka ulanan, initan, kasdalan mo. Yes, no, hindi man hapos ang ila sini nga obra bomboan, no, may man gani nga mga pag-criticize nga tawag, no, sa ila sini nga performance, labi na gid mga tao daan sa dalanon, madasig mainit mag-ulo, no? Kag pa ano ni bala sa mga tinaga nga malain, no? Papati pa ang mga traffic enforcement sa malain, mga tinaga, kag makaapekto man sa ilang obra, pero sige lang sa gahapon ang ilang pag-maneuver sa dalan, at syempre, ginatatak nila sa ilang paminsaron, nga kinahanglan sila sa public, no? Mag-cater sila or maghahatag sa public service sa gapang, bisan nga, ano ang mudo mo, no? Bisan ano pa mudo mo na ginapakita sa ila, no? Upon sa dalanon. Kung may araya, i-remind taliwat. May ara sa mga paglapas, ang aton nga mga traffic enforcers, tikitan ka man na, hindi na mabalawi istorya. Basta magilapas, pamuan, ang aton mga auto, dapat mag-submit na lang sa ilang kabalingon. Amo gani. Pero do lain niya natabo sa traffic enforcer to sa Escalante. Diri kita ya sa Bacolod ya. Do ka nami isang south-south sa mga traffic enforcer sa Escalante to Bombo Grace yan may patay.
Yes, Bongboan. Isa ka traffic enforcer patay sa pagpangluthang dito sa bahin sang Escalante City. Especialmente, Bongboan, sa Barangay Alimango, no? Mga kagabi na tabo, temprano pa. Ang biktima amo si Raymond Lucero. Nagedad sang 46, kag nagapuyo siya Bongboan sa Barangay Balintawak, no? Sa among syudad. So, ang investigasyon sa ato sa mga kapulisan, wala pa makilalaan mga suspetsado, mga 4 di kambilog ang ginalantaw diri nga mga suspect kay may naka-witness man nga duha ka motorsiklo Bongboan, no? Ang gingamit sa paghimo isang krimen hasta nga pag-escape man, no? Matapos na mahimo ang pagpatay sa ining traffic enforcer. So, ang motibo diri Bongboan wala pagid na establishar, no. So, ato na nakaroon kuhaan pa sa dugang nga mga detalye, especially ang motive kay background man sa traffic enforcer nga ini ba si Dalom gid ang kaakig, no, kay 4 ka mga lalaki o 4 ka mga suspetsado ang naghimo sini sa iya. Gabi pa ni siya ha, gabi na tabo Bombo Grace sa diin na tabo Yes. sa Barangay Alimango. Yes, Bongboan, sa Barangay Alimango, siyudad sang Escalante. Sus, grabe, no? Ti amo na bla. Hibaloon tani kung ano ning pinakamotibo ni sa iya nga nga ginpatay gid siya, gintiro patay gid siya. Yes, Bongboan, no? Hungod gid balahaw kay man ginbantayan siya. May duha gid ka naka-riding in tandem more or less kay 4 sila tanan motorsiklo tanan gamit nilang duwak bilog. Yes, kag alas 6 ang gabi, Bongboan, temprano pa na, pero kay 4 sila, siguro plano gid nila yang amo na nga oras gani masiplatan lang ang biktima tuduhon gid ayon, no, tapuson gid dayon kag magpalagyo. So kasi may may kalebtanan man sa iyang obra, so may arabi nga old grudges, so amo na naggadugang pagid, no, mga possible nga nalantaw ta diri sa pagpatay sa isa ka traffic enforcer. Oo. May bypass naman sa San Carlos, Bombo Grace. Yes, Bongboan, may ara sang gipatigayon nga drug bypass operation ang aton sini nga mga kapulisan dira sa bahin sang syudad sang San Carlos, Bongboan. So, nakuha diri more or less 300,000, no? 300,000 pesos. Kag ang suspect amo sanday Jordan Alquisalas. Kason nagayda sa rantay uno, nakabig nga high value individual, member ni siya Bongboan sang sikat, no, nga grupo bala sa droga, no, nga engage sa illegal nga drugs, Bertusio Drug, no. Bertusio Drug kag ini siya nagapuyo sa Raneta Street, Barangay 3, San Carlos City. Upo si Cesar Pasilan, 54 years old, jobless, sinakabig naman sa street level individual kag residente sang Barangay Rizal, no, diin damo man sang illegal nga droga dira anay sa syudad sa San Carlos. So Bongboan ang na-confiscate sa ila nga duha more or less 50 grams nga niyara sang SDP value 340,000 pesos. Kag pila pa ka mga drug paraphernalias kaangay sang digital scale Bongboan sa kabilog, duha ka coin purse, isa ka empty plastic sachet sang may traces pa sang suspected shabu, kag 16 tanan ka mga heat seal transparent plastic sachet nga may unod man nga nasuspetsahan shabu Bongboan. So buong ares sa kasiya sa mga kapresan dira sa San Carlos City Police Station. Okay, sige. Bombo Grace, antes ka mag-extra sa location mo subong, no? Madamo naman ang mga salakyan. Why problema aton tiyempo do ka okay gid mga kauturan ta aga pati do hindi man magal-umo ng kalangitan. Bongboan, so far so good ang aton sining kalangitan diri sa bahin sa Bacolod City Government Center. Maayo gid kay wala sang galom diri. Kag sa ibang nga bahin wala man gid sang galom, kag makita ta damo-damo ang mga naga-jogging diri, kag ang iban close pa ang mga kiosk Bongboan. Oo, do ka alive sang government center.
Especially kung hapon sa pagkadamo sa salakyan, mga tao, mga pumulyo, gabulukas ang kiosko, gainaso lang Bombo Grace. Oo, gabi. Aso diri, aso dito. Day No, 6, today, Day 6 ang Mascara Festival. Yes, no? Basta di lang mabuan, aso nga sunog na gito kay delikado man. Oo, mga inasal nga manok Oo, mga mamo na. Ano, kaunta karon. Or sa otso. Oo, mga kauturan ta Bombo Grace, excited gid sila kay nga kadamo gid sang tawo, no? Ang traffic perte kun hapon. Oo, basta tamo-tawo ang mga utod tangay bang nga nagalabay-labay lang, nagaka-energize man na. May ano dira, makatuto dira. Oo. So kadto man sila dayon. Anyway, Bombo Grace, salamat gid. Yes, mamuha naman ang mga reports nga nagikan sa patrol ni si Bombo Grace ng Labatong Transformasang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radyo. Bombo! Salamat sa kay Bombo Grace Lilabaton sa dugang nga report. Kindulong sa aton subong iya nga. Day 6 subong sa Mascara Festival. Sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo. Yari na. Aton mga sister welcome stations. and good morning, Bacolod. Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning. Mayong aga, Bombo Lindsay. Good morning man, Bomboan. Okay, sa mga balita namon diriya sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental, kundi 6.9% ang inflation naton sa pagtapos ang September. Pagpa-check naton kay Inabla Bombolinsi sa mga nagapanguna nga mga balaklo namon diri sa merkado namon diri sa may syudad sa Bacolod. Sus nagmahal pagidya sa kumparar mo gidya tuod sang August kay man ang presyohan ay nasamon subong sa mga ahos, bombay, kamatis, asin, carrots, cabbage, mga nagapanguna nga mga balaklon, nagmahal ni siya Bombolinsi. Imagine lang, carrots, halin sa 80, nag-120 na. Ang Bombay from 120, amugi din yung pinaka-winner, ang Bombay, 200 nagidya ang kilo. Ang kamatis, ang tinilikdan nga binulan nga nagadulunot ng Bombolinsi. Subong yati, syempre, nagsaisinta naman ang kilo, mga musna, no? Bell pepper, 160. No, ang carrots pagidbaw from 80 pesos nag 130 pesos kamahal. Amo ni nag-check na kami ni sa presyohan ay sa Libertad Public Market nga mo ni gani diri may bagsakan. Amo na ning barato kumbaga bla nga isa ka barato nga balaklan no magambal ka magpamerkado ka kalabanan mga mangumpra aga pa makadto ina sa Libertad Public Market. Kag sa dugang panamon diri nga balita, Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas, Day 6 sang Mascara Festival. Sige-sige ang mga activities. Kundi mayari kami diri sang first Mayor Albi Benitez Mascara Billiard Tournament. Ari diri ang legendary billiard champion nga si Efren Bata Reyes. Pero na-eliminate siya kahapon sa match batok sa isa ka 15-year-old wonder boy nga si AJ Manas. Miyembro sang Philippine team. No? 8-5 ila score. Nga taga Antipolo. So, amo ni, ongoing ni siya, mga activities sa Mascara Festival. And then kahapon, may mga dancing traffic enforcers man kami diri. May elimination man nila kahapon. Ito yung mga traffic enforcers, iulanan, initan, manislas dalan. Di ginapasidunggan man sila, ginaapresyar man sila. Ti elimination round kahapon, no? And then sa Friday, sa muning mga activities namon, sa ikalimang adlaw kahapon today, kaano mga adlaw, nga pagpatigayon sa Mascara Festival. Kag speaking niya sang traffic enforcer, kundi sa Bacolod, nagkasinaot-saot dito ya sa Escalante, ginpatay ang isa ka traffic enforcer, 46 anyo, sa barangay Alimango, Escalante City, Negros Occidental, si Raymond Locero. Gintero patay, ginbantayan gid siya, 4 ka mga suspitsado, 2 ka mga motorsiklong gamit, so nag-riding in tandem ni sila. No, kag ginaybalo pa no gid balayang rason kay kagabi ni siya natabo sa mga kapulisan ano gid nga kaakig ang nila sining traffic enforcer nga agin patay gid. Amo ni so far mga balita namon diya sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombolinsi. Madamo kay salamat Bomboan, Bombo Radio Bacolod sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Sige. Balik-balikan ta lang ang Bombo Radio Rojas. Naka-mute
siguro ang Bombo Radio Rojas. Balik-balikan ta. Sige. Balik-balikan ta. Welcome and good morning, Rojas. Bombo Radio Rojas. Sige. Angan-anganan to lang ang Bombo Radio Rojas. Sa ilo na lang kita anay sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning, Kalibo. Welcome man kag good morning Bombo Lensi, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man nga managapangunang nga balita diri sa banwasang Kalibo, isla sang Boracay kag bugos man nga probinsya sa Aklan. Una diri ginaduso sang inibala nga should I say sang ini nga grupo sang mga negosyante particular ini nga Philippine Chamber of Commerce and Industry o kon PCCI Boracay nga makangkon sang Material Recovery Facility o kon MRF sa may bahin sang isla sang Boracay. Tinapanuhan na bito sang mga stakeholders publiko. sa dugang ang Boracay nga nagatinambak ining nga mga basura kag daw eyesore or tuman ka malain sa panulok sa mga turista nga nagabisita sa nasambitan nga isla. Ang ini nga nagakinalihit nga basura nga kuntisa ini kuno mahakot sang ini nga mga garbage truck kay man ginakulang man ang garbage truck nga panguha or nagapangolekta sang basura sa nasambitan nga isla. Samtang ginpayag mandugang sang ini nga PCCI Boracay pamaagi kay Miss Elena Tosco Brugger nga siling niya to daw mahina gid ang tourist arrival subong ang bulan sang Oktubre kag sang nagtaliwan nga bulan sang Setyembre kay man daw inigid man ginakabig nila kag base man sa ilang nga graph nga mahina gid man ang tourist arrival sa amo nga bulan kay ti ginakabig nila ini nga low season. Ti pila ka mga factors kung nga nagdubo ang numero sang turista sa isla sang Boracay. Nagbawas ang ining international flight gikan sa South Korea pakadto diri sa probinsya sang Aklan nga kung sa din dati may ara sang 3 ka beses sa isa ka adlaw subong may ara na lang gid sang isa ka beses sa kada adlaw nga flight ini nga international flight sang South Korea pakadto diri sa isla sang Boracay. Sang bulan sang Setyembre, ang domestic visitors sa isla sang Boracay naglabot sa 106,776 samtang ang foreigners nga nakarehistro man may ara man sang 12,513 arrivals. Samtang dugang man niya balita diri sa amon ang amon man nga Land Transportation Office o kon LTO Aklan nagpatigayon sang libreng seminar sa mga gusto nga magkuha sang driver's license. Ti masobra to isa ka gatos ang mga nagparticipate kagapon dito sa may bahin sang municipal building sang amon nga banwasang Kalibo kay ti in participation ini sang LGU Kalibo. Samtang dugang man niya balita diri sa amon isa man diri ka eskwelahan particular ining Dalipdip Elementary School sa may banwasang Altabas diri sa probinsya sang Aklan ang atakawan. Ti based to sa report sang Altabas Municipal Police Station nahibaluan nga kaina sang aga ang classroom sang grade 4, 5 kag 6 kag ang opisina sang school principal sa nasambitan nga eskwelahan ti natakawan to kag ang kabugusan nga value or valor sang natakaw may ara sang 20,000 pesos. Ini valor lang na sang mga kwarta nga nakatago sa ilang mga alkansya nga ginabilin sa nasambitan nga bulutuan. Ti may damo pa dito nga may mga wallet pa kag may mga kagamitan pa nga as of now padayon pa nga ginaimbestigahan
kag ginahibalo ang kabilugan nga value sang ini nga mga gintakaw sa nasambitan nga eskwelahan. Amo lang ini so far ang amon nga managapanguna nga balita diri. Balik sa imo, Bombo Lensi. Madamo gid nga salamat Bombo April kadto kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning Rojas. Good morning, Bombo Lindsay. Kumusta nga akong sulod dira? Okay na gid Bombo Rita. Okay, diri sa amon sa siyudad sang Rojas, kag bugos nga probinsya sang Capiz. Ang mga kapulisan diri ganiyo sa may banwa sang Cuartero, ang nagligad tong adlaw ginbanggaan, ginparahan ining motorsiklo nga ginsakyan sang mga estudyante. Pamangkot sila diri kun nga man nga sakay sila sang amo nga motorsiklo kag sunod diri sa pagpagiangot naton sa kay Police Captain Christian Mahometanong, hepe sang Cuartero Municipal Police Station, ginpaistorya sa iya ang iloy sang isa sa bata o isa sa estudyante sa nga sakay sa motorsiklo. Daga ginapahayagan ni diri nga ginpahulam lang sa iyan ni mama niya ang amo nga motorsiklo. Ginlaygayan to sa kapulisan, istorya to sa cellphone nga sa police station lang ma'am kadto i-explicar i-impound na rin namon iningimo nga motorsiklo kay minor way padbalatot plate number ang amo nga motorsiklo kag mga estudyante pa mga minor de edad pa ang sakay sang motorsiklo nga nagaagi sa National Highway. Pahanumdom diri sa mga kapulisan sa mga ginikanan, hindi nyo man pag-itolerar ang inyong mga kabataan, baklan-baklan yung motorsiklo nga abi nyo, mo ginang makapamaayo sa inyong mga bata. Pero sunod diri sa mga kapulisan, kamo ang nagahatag, kamo ang rason kung nga man nga mabutang sa peligrong kabuhi sang inyong mga bata bangod sa pagbakal-bakal sa motorsiklo sa inyong mga minor de edad nga hindi pa pwede mahatagan sang lisensya. Sa tugang namon diri nga balita, nagdugang diri ganiyo ang nagpositibo sa red tide o kon sandig sa ginpagwa nga shellfish bulletin number 19 sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o kon BFAR Central Office sa may bahin sa Metro Manila. Nagdugang diri ang kalalawran nga sakop sang Banwasang Panay, Pilar, diri sa siyudad sa Rojas, sa Pian kag Ibisan. So umuna ni ang mga banwa nga positive gid sa red tide ang kadagatan. Pero sa nagigad pa nga semana ginpauntat na para nga precautionary measures bala kay manti coastal waters isama lang na mo sa diri sa amon sa Capiz kag nagahula gadaan ang kadagatan ang balod tigin na lang ginsalama na lang to rason nga sa subong hindi pa gid sa gihapon makabaligya o kon maka-harvest man sang panginhason diri sa amon nga siyudad sang Rojas kag bug-os nga probinsya sang Capiz. Pero panawagan diri sa amon nga mga vendors sang shellfish nga buligan man kuntani sila sa amon nga gobyerno kay hindi man nila gusto ining phenomenon nga ini nga nagaabot diri sa amon nga probinsya kag subong kaiwat gid mangita sa iban nga palangabuyanan agud din lamang nga mabuhi sila rason nga iban bisan bawal ay ginasud-an na lang nilang ilang nga produkto man nga hindi pwede mabaligya sa merkado. Amo lang ini mga dalagpuan nga mga balita diri sa amon siyudad kag bugos nga probinsya sang Capiz. Balik sa imo Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bombo Rita, Bombo Radio Rojas sa amon diri nga mga nagapangunang nga balita tingin lubong na kahapon nga adlaw. Si Chrysler Floyd Fernandez isa sa mga biktima sa Estancia Massacre. Halini sa ila nga balay sa Patag, Barotac Nuevo ang prosesyon padulong sa Barotac Nuevo Catholic Cemetery kung sa diin inigin lubong sunod diri sa Iloy sang biktima nga hindi sila maguntat. Tubtob nga hindi mahatagan sa hustisya ang kamatayon sang iyang anak nga ginpatay upod man ang mga abyan sini nga kaday Mark Clarence Libaw kag John Paul Mark Bosque. Nagpanawagan man ini sa mga tawo nga responsable sa pagpatay sa iya anak kag sa duha ka iban pa nga makonsensya kag magsungka sa otoridad. Sa iban pa namon diri nga mga balita, magapatigayon sang inquiry ang Iloilo City Council may kaangtanan sa kontrobersyal nga ungka fly over. Ginpatawag dari or ipatawag dari buwas nga adlaw ang mga tiglawa salin sa Department of Public Works and Highways Region 6 nga makumpirma naman or nag-confirm naman sila sa nga magatambong sila sa amuya nga inquiry.
In-invite man diri ang chairman sa mga Committee on Transportation sa Sangguniang Bayan halin niya sa mga first towns diri sa may bahin sa probinsya sang Iloilo. Kag imbitaron man ang International Builders Corporation nga amoy ang kontraktor sang proyekto kag subong man ang Public Safety and Transportation Management Office sagod maistoryahan ang nahanungod sa trapiko. Amo man inang matabo sa bahin sa Sangguniang Palalawigan diri sa may probinsya sang Iloilo kung sa diin magapatigayon man sila sang joint committee hearing ang Committee on Transportation kag Committee on Infrastructure kagod maistoryahan ang kontrobersyal nga ungka flyover. Kung sadto anay 1 hour and a half lang ang biyahe dira sang isa ka board member halin sa Banate padulong diri sa may syudad bawa sang ginasirado ang ungka flyover bangod sa sining kapalpakan nga may question sa structural integrity baw nagalabot sa 3 na ka oras ang iya nga biyahe. Sa iban pa namon diri nga mga balita ginpakigangutan man naton ang aton nga Bombo International Correspondent direkta sa mga Indonesia with the update man abi sa sining natabo balang stampede sang damlaglang dito sa may Indonesian Stadium. Tiging confirm diri ni Indonesian President Joko Widodo nga nagtanyag sang bulig ang World Football Governing Body nga Federation International de Football Association para nga ti maresolba ang ining problema sa patag sang hinampang pila ka adlaw matapos nga tinapatay ang masobra 130 ka mga tawo. Samtang istoryahan tabala ang ining 6.9% nga inflation kay ti ang kabangdanan dari Bombo Radio Western Visayas nga ginatumod sa Philippine Statistics Authority amo ang mataas nga presyo sa food items and services. Ti tanan na lang nagamahal, siya lang hindi. Pero tuod no, amo na silingkod gani kay ina. Bombo Radio Western Visayas. Ang tion sadto lang nga ti ang cart kung mag-grocery kita 500 pesos. Mapuno pa ina ang isa ka cart. Hay subong bisan 1,000 ka pesos kwarta mo lakat ka sa grocery store. Kulang-kulang pagid mo bumbuan. Ay, sos, amugid, bombolinsi, pertegid siya. Te, lantawa, maski magpamerkado ka, ang imo nga bayong, ang imo plastic bag or ano dang ginasudlan mo, mapuno mong 1,000 kalibo. Subong sa isa palang kakwilo sang Bombay, 200 pesos na. Sos, sa pagkamahal, hindi magwanta, bombolinsi. Amugid, tigaling kay Tibisa naga. Maamuna ng inflation naton, mataas na. Basi bala masiling naman yung administrasyon o kung si President Marcos na ma-disagree naman siya with this number. Masiling naman siya nga, we are not that high, Bomborita. Amo gani, no? Ang inabuhat na lang atong kaisa, ikadlaw mo na lang tuod mo, nagakahinabo diri sa aton nga pungsod, nga ti daw kung kaisa daw masunggod ka man sa aton nga gobyerno ay daw wala sila lapot yasa nagakahinabo diri sa aton sa mga pumuluyo nga nagaantos sa karon bala Bombo Radio Western Visayas Bombolinsi ang mga imol naga-imol pagid ang mga manggaranon pagid Bombolinsi. Ti amugid ti ang balga ni sang kilala ko kiti syempre sang campaign period nabatian ta man ina mga wakal sa mga politiko ti ang nagtatak gyud diga sa ila ang ining 20 pesos bala nga bugas nga in kaso nga ti makapungko ang aton nga si Marcos kag mangin presidente tumanon ang 20 pesos nga kilo sang bugas. O galing ti ambal sang kilala ko kung sa kanta pa nasana ang pangako mo Bombo April. Adaw maayo ka man galing nga singer Bombolense no pero kidding aside ati amugid no damogid actually sang nagahulat sang ining 20 pesos nga bugas pero titiling ko gani siling niya suportahan ko no ini nga mga local production Bombolense para at least no makasamit kita sang barato nga bugas pero di siya man gani ini nga nagasuporta sa importation hindi mo gid mabatsagan sa aton nga presidente nga ano siya bala may mga tikang siya nga ginahimo para at least hindi na kita magsalig sa ini nga importation kag hindi na magsalak para sang mahal nga balaklunon ang mga Pilipino kay ti ang tuman malanggid ka mahal kung kisang ini man nga mga imported nga mga produkto Bombolense. Amogid insakto gid na Bombo April. Kay ti subong ugaling kay ti medyo malawig-lawig pa mo damo pa sang tinuig nga makabulo bawi kag makapangita sa nga
solusyon ang aton nga presidente. Iyatagan ta sanay tsansa nga tiba si makayo yung mga administrasyon niya. Galing so syndicate magkabalaka kuno suno sa kilala ko Bombo Radio Western Visayas. Kay gapati sa nga tiba si i-surprise lang kita ni President Marcos ang good news sa adlaw sa nga Paskwa. Pero tiba siya no tuman Taliano Gold. Sige lang alang na ginang akon nga tiyempo hindi ko na Okay, sige. Awa na blang.